sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Duha na gid lamang nga banwa kadlaw ang nabilin anta sa adlaw sang Pasko. 2 days before Christmas. Philippine Standard Time, 2 minutos sa nakaligad sa tanang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagapangalagad sang palatunturan Bomoharay Big Time adlaw sang Biyernes at sa 23 sa bulan sang Disyembre sa mga tig 2022. Katapusan nga adlaw sang Biyernes sa katapusan or kaapat ang adlaw sang Biyernes sa katapusan ng bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupod ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Pupunta na kita sa San Wave Media nga takna sa buong aga sa pagdadala kaya sa dalagkong mga balita lokal, mga balita national, mga balita sa luwasang pungsod sa mga balita sa bataga sa inampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tubig ko nga mangin sentro sa ngatan nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Mga managbaligya sang prutas sa dira sa may palibot sang Public Plaza ang nakaplastar na kaya ginalahuman na ang pagasaka sang demanda sang nagkalain-lain ang mga sahi sang prutas. So we check na na karon na kaya tinalikdan na pa ginapayagan na diri sang mga fruit vendors nga mahimo nga magasaka ang presyo sini samtang nga nagailapit ang Christmas season. So kung sa bagay, tiway naman ang subong sang balaklon mo nga naganubo ang presyo. I-check na nato na karon na direkta sa area para nga timayara ka mo sang guide sa mga nagabaligya sang pruta sa dira sa may dala na Gonzaga with Bombo Grace Lynn Labaton. Ang sektor sang negosyo upbeat naman subong nga Christmas holiday ang pagbango na sa ato sa ekonomiya amo ganang isa sa maginalauman na bangwad ang madamo sang naga-circulate ang kwarta sa ato ng mga establishmento, mga shopping malls. Although subong idinagida mo nakaguto karo ang mga mall bala basi ko na ubos sa giman na bakal mga lulutoon na sunod siya buwana o kung medyo ginakulang-kulang na sa budget. Magkabakala ka subong bisa 2,000 nga lulutoon mo sunod siya buwana ay perte man gyapon nakaligwas ang imo nga card. Maligwag gyapon ang ginatulod-tulod mo nga card ta Bombo Anthony. Kaysa pagasaka sa nga presyo sa nga tanan nga mga balaklon na banwa. I-check na nato na karon sa report ni Bombo Carla May Defensor. Sa iba na pang mga balita lokal, minado diri nga Bacolod Police Station 2 nga Executive Secretary na Attorney Danny Pondevilla abaning nga person of interest sa maya na sambit ang krimen. However, sa nagagwa nga paraffin na test result, siya ang negatibo sa gunpowder, including ginagan gunpowder burns. So ini siya ang upod niya to nga ba na nagsugat na gintawgan niya to bala matapos ang tiniro si Attorney Pondevilla negative man ang resulta sa iyang paraffin test. Sa mga balita national,
ang ato na sining presidente nag-encourage sa local or domestic tourism kasunod sa pagdeklarar ni President Bongbong Marcos guys sa special non-working holiday ang Desyembre 26. So wala sa trabaho ang yara sa gobyerno at the same time sa iba na pang mga public o mga private ang mga companies. Ini siya ang nagatuyo man nga at least ma-boost ang ato na sa local tourism. Sa subong ginatos kalibo na ka mga pumuloyo ang nagadagsa sa mga pantalan. Santo dari sa report sang Philippine Coast Guard halin na pamana sang tinalikdan ng mga inadlaw. Kaya kadamo na sa mga nagapauli ako na sa bagay samtang makatemprano pa mas mayugid ako na maligwan naman ang inyong oras. Kay ko na mga udto pero abisa to no nagatabok ka ba kolod Iloilo vice versa udto hasta maghapon na so superte na kadamo sa mga pasahero. Sa iba na pang mga balita nasyonal, ang DSWD nagpanagtagas ang cash kag sumangman mga regalo sa mga indigent ang mga pamilya para sa Christmas. Isa man gani sa mga nagakadto dito si President Bongbong Marcos pagpanagtaga sa mga regalo sa mga kabataan. President Bongbong Marcos na panawagan sa mga kabanwanan ka mga kasyudaran nga mag-set up sa common fireworks area para nasa New Year. Kaya tayo subong sa kamahalon na sa tanan ako na pwede malang hindi makabakal sa palupok, mabakal na lang yan sa pagkaon. Ang importante sa mga LGU, mayara sa common fireworks area. Suno kaya President Bongbong Marcos sa sining paagi malikawan na pang magadamo ang numero sa mga nagakapilasan bangod sa firecrackers. Kaya santo diri sa report sa Department of Health naganubo nagiman ang kulang tawon mo bala sa graph naganubo nagiman ang numero sa mga napilasan bangod sa fireworks halin na sa sang firecrackers halin na sa tuig 2017. Sa iban pang mga balita nasyonal, Pilipinas ang ato na gobyerno nagbanto na sa militar ang pasanyugon pang ilang presensya sa mayawas sa Philippine Sea kasunod sang panibago na naman ng Chinese encroachment. Philippine National Police nagpasalig nga sila ang preparado nga magadepensa sa mga NPA hotspot kadungan sang holiday. Kaya kanselado man gani ang leave sa mga kapolisan kadungan sang Yuletide season. Sa balita international, ang presidente sang Amerika kadungan sa ilang paggasapol sang presidente sang Ukraine nagapasalig nga sila ang magabulig sa Ukraine as long as it takes. Samtang mayara sang invasion na pa ang Russia dito sa may nasambit ang pungsod. Para lang mabawi ang ila sinayang mga rehiyon na bala nga gina-annex na sang Russia. Pero tikon lang tawon na naton na hasta subong ang Crimea gani wa man nagyapon na nabawi sang Ukraine. Sige, giban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Philippine Standard Time, 10 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Padayon lang sa paghahulog sa mga entry sa ito na suning promo para sa 1-2 Panalo Part 21 na promo ng Bomba Radio and Star FM. Kita ang nag-remind sa kay Mama Vivian de los Reyes sang Barangay Tabigi, Banwa, sang EB Magalona. Ikaw ang ginlawag alas 6:46 subong nga aga. Ikaw ang mayara sang tubtob alas 12:46 karon sa hapon sa pag-claim sa imong premyo dali sa ato ng studio.
So magapangatipon naman na subong nga gangaton sa nga Bombo Patrol sa inyong mga entries para sa week number 5 sa nga 1 Panalo Part 21 na promo ng Bombo Radio and the Star FM. So ina siya iga-draw na to na sa masunod ng semana. So, ang aton sa nga mga winners, meron sa nga tubdom 6 ka oras sa pagka-claim sa ilang premyo, halina sa nga ginlawag ang ilang nga ngalan na bilang aton nga daily draw winner. So, kung kamo nagahulog sa entry sa 1 Panalo Part 21 promo, magpamatigid sa 630 kHz o kung sa aton sa nga Facebook Live kaga sa YouTube channel para nga anytime malawagan ang inyo sa ngalan bilang winner, makahimos sa kamo dayon na kaga maka-claim sa inyong premyo diri sa studio sa Bombo Radio. Kadamo kita diri sa mga proof of purchase ang kasarangan ninyo nga maggamit para nga makahulog sa entry sa ato na sining promo. Syempre, antes isulod sa puting sobre sulatan ng envelope sa upper left portion sa inyong ngalan, complete address, edad, ang inyong contact number, ang ngalan sang proof of purchase, sulatan sa week number 5, ginipagkalipatan ngayon na siya ang pirmahan. Sa upper left portion, sa lower right portion, sulatan sang 1 Panalo Part 21 ng Bombo Radio 1 Star FM, care of Bombo Radio Bacolod. Pwede ganyan nga mahulog dari sa aton sa studio kaga sa mga drop boxes nga ginapamtang naton sa maya palibot sa probinsya sa Negros Occidental kay subong nga aga sa mga magahingagaw, subong nga aga sa paghulog sa entry ay sulatan ninyo dira is week number 5. Again, week number 5 ang ihulog ninyo, pero kung karon sa hapon na kamo makahulog, so hindi na makaingabot sa pagpangatipon nato na sa inyong mga entries. Matupa na siya sa week number 6. Karamo kita diri sa mga produkto nga saranggan ninyo nga maggamit bilang proof of purchase sa Yaragid. Ang partner sa buong holiday season nga hindi bisan, hindi holiday season, ang Ladies Choice Mayonnaise. Back reunion na with one and only love. Ang inyo sinikinahanglan isa gilamang kay empty sana pouch o kung sa shay o kung label sang mayonnaise o kung na sandwich spread, okay na ang imong entry. Para kanino ka bumabangon na banwa sa tion na sang kagahon o konsubong na nagabutla ka na si Haring Adlaw, bangon na with Nescafe. Isa lamang ka empty sachet ang kinahanglan ninyo kung kamo nag-inom madara kung magagamit kamo sa Nescafe Creamy White Twin Pack o kung Nescafe Original Twin Pack o kung Nescafe Creamy Latte Twin Pack, isa na ina siya ka entry. Kung kamo naman ang naggamit sa Nescafe Creamy White 29 grams o kung Nescafe Original 26 grams o kung Nescafe Creamy Latte 27.5 grams, duha ka sachet o duha ka empty sachet ang inyong isulod sa puti nga sobre. Kung ang inyo naman gamit is Nescafe Classic 2 grams, inibilang stick langgid. So ang inyong isulod sa sobre is 3 ka empty stick sina parang okay na. Solve na gid ang inyo nga entry. Siyempre sa ato na sining pag-organize sa mga gamit sa balay, kaga siyempre gaya na pangitagid naton ang mabakod, yara ang Orocan. Sa Orocan maayos ang buhay mo. Mayara na dara sa product sticker nga nakatapik ang hinayon lang ninyo magakakas para ni nga magisi. So, isa na siya ka entry. Magbayad ka mo sa cashier, hatagan ka mo sa coupon, na nakasulat dira ang tanan nga mga title sang promo sang Bombo Radio. So, isa na ka entry, ina siya banwa. Ang kapartner nato na sa kusina, hindi gini siya madula ang Silver Swan Sukang Puti. Sarap, asim, isa ginamang candy na pouch o kana sa sachet o kan label sa Silver Swan na vinegar, isa na ka-entry ang inyo nga mahulog.
Sa mga nagakinanglan na dira sa Ngalahas, so kung gusto nga magapranda sa Ngalahas, magabisita sa R. Florati Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and the Pearl House. Makabato na kasang isa ka coupon na per 100 pesos nga pagbakala nimo o kung naginapranda nga alahas, so kung relo sa R. Florati Pawn Shop and Jewelry. So kung nagbakal ka dira, balor 20,000 pesos, ikaw ang makabaton sang 200 man ka mga coupon, mayra ka na sang 200 ka mga entries sa aton sa nga promo sa 1 Panalo Part 21 na promo. Siyempre, sa mga food supplement, yara ang panyawan, basta said marketing, tataka magaling. Isa lamang kay MT Blizzard para kon banig sang panyawan na luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule o kon panyawan banaba plus garlic plus makabuhay food supplement capsule. Sa liwata, pwede ka mga makahulog diri sa aton nga studio sa Bomba Radio Bacolod sa second floor sang CBS Development Corporation Building sa Dalan Lacson, Barangay Bandalaga na siyudad sang Bacolod. O kon sa mga drop boxes na to na diri sa maya palibot sang probinsya. Kaya sa Lunes or subong adlaw may nagpakita sa nga duwang nabilin nga mga daily draw winners nga nagabaton sa 1,000 pesos nga balor sang premyo, 500 pesos nga cash, 500 pesos nga balor sang grocery goods nga nasulod sa balde sang Orocan. And aton sa nga grand draw pati gayon sa Enero 21 tig 2023. Mayroon naman sa magadugang sa Bombo Millionaires Club nga magabaton sang tumataginting na 1 million pesos. Kagang ato na sining mga regional prize winners magabaton sang 50,000 pesos. Isa ang regional prize winner coming from Luzon, isa man sa National Capital Region, isa man diri sa aton sa Visayas, kag isa man sa Mindanao. So, good luck sa inyo tanan na bago na diri sa aton sa mga promo ang premyo. Amo na nagaulata sa tawo kay rin na kompleto ang aton sa mga premyo at the same time kabugosan nga 6 million na pesos ang panagtag sang Bomba Radio Philippines from Luzon, Visayas and Mindanao durante sa aton sa promo sa 1-2 Panalo Part 21. Good luck sa inyo. Magapadala sang mas maramong mga entries sa bangod. The more entries you send, the bigger chances of winning. Jesse 8 minutos sa nakaligada sa tanang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Pagbalik sa katon sa nga palatuntunan, kumusta na kay nakaplastar ng mga fruit vendors dira sa maya palibot sa Bacolod City Public Plaza para nga dira na lang kamo magpamalaklon kung pila la maiguana sa budget. Kaya kamahal subong waay gid sang may nagabarato. Basta mo ni nga daan nga masaka na naman ang demand ang mga vendors na nagasaligman na tao mabakalagyan na ya. No? Nga may mga bilog kita nga mga prutas. Ngara sa ibabaw sa nga tono sa nga lamesa hasta na sa pagsugatan nato na sa New Year. Di ko mo sang presyoan na dira sa Bacolod Public Plaza. Ilabi na sa may Dalan Gonzaga. Balikan ta diri sa aton nga palatuntunan. Bombo Hanay Big Time. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide.
ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization, ukon Tayo 1 minutos sa nakaligad sa tanang alas sa 8 sa aga. Pabalik na sa ato na pagpangalaga diri sa palatunturan Bomoharay Big Time na kanda na nato na kabahin na sa nga tradisyon ng mga Pilipino ang pagbakala sa mga prutas. Ilabi na mga bilog bala, no? Depende sa inyo dadara. 12 fruits, 13 fruits, 15 fruits, 30 ka mga prutas. Damo-damo importante mga bilog-bilog. Pero tinakanda na nato na 13 fruits although do sa malang kabulan ng isa ka tuig. So, plastado na ang mga kotoran naton ng mga vendors dira sa maya palibot sa Bacolod City Public Plaza. Subong nga duha ka adlaw na gid lamang ang nabilin dante sa adlaw sang Pasko. And ang pagbutang naton isasta na sa pagsugata sa bag-ong tuig. Ang grapes subong nga matama namang mahal, no? Ang apple siguro subong ay natagpulo no? Ang nga presyo 20 pesos per piece. Kumusta na dara sa maya dalan na Gonzaga? Dara nga pwesto sa mga kotoran naton nga mga fruta vendors diri sa Bacolod kaya ginatagan man sila permiso sang aton nga city government. Bombo Grace Lynn Lobaton. Kumusta dara? Kamin. Yes, Bombo Arlene. Nami diri sang aton nga Duway ka kaan fruits out. Sige be. Hari ko diri sa Dalan Gonzaga kung sa diin nagapwesto ang aton nga mga fruit vendors diri gid na yun, no, sa may likod pala sang plaza katupad sang replica and then Araneta Duwara Street ka lang sa sa vineyard. Yes. Kaysa yung mga ulo, may mga grapes. Oo. Yes. Sige. Okay, no? Napalibutan kita diri actually sa mga prutas kasi sa pagtabok mo sa piyak, prutas naman. Oo. Pero diri ang malapad-lapad nga pwesto compared sa naligad nga tuig, mas lapad niya ang ilang pwesto siguro. Kamarlin. So, kapod naton, kay kamusta naton ang presyo kay naligad nga mga semana or sa nakabulan. Kamusta kita sang presyo sang prutas, no? Mahal na to. 2 weeks ago. Oo, mahal na to. Mambo Arlene. Subong, musahon ta kung kamusta Subong ang... niya, basin nagmamahal? Amo gani. Nagmamahal. Kaya lang na akong nagmamahal kaysa sa kamahal. Sorry, Ma'am Arlene, si Sir Ferdinand Solis, ang tag-iyaman na rin sa fruit stand, no, sa may... Okay. Sige. Sige, ano na yung equipment mo na. O pa dato na sa mga banwa si Sir Ferdinand Solis. Isa man ka vendor dira sa may dalan na Gonzaga. Sige, abe, please come back. Oo. Huwag kakao na guro prutas. Gabisyo. Sige, parang may balwa natin na. Kaya weeks ago, nagpahayag na ni ang mga nagbaligya sa nga prutas sa balalauman na pagida nga paggasaka
asang presyo. So, pitag pila na ihanda. So, bong, ang kan nga ni orange, sandia, may grapes, may apple, may ano pa gid? Mga peras. Sige. Pamarlin. Okay. Sige, daw pa umumon mo ginaguruman sana. Sanay mo. Bomo, Gracelyn na labaton live. Abanwa, kadara sa may Gonzaga po. Dalan Gonzaga. Sige, sige. Hindi na lang ako magulag. Kaga-fluctuate signal ta. So, Pamarlin, na rin na Sir Ferdinand Solid. Okay, pili lang kamo dira. Sa may mansanas, may green, may red, sa mga lansones. So, ano lansones niyo kung Yes. lunggan? Sige. Sir, good morning. Like ito sa parad. Diya kaliniya. Okay. Sir, kamusta diri ang imong pagplastar? Okay man na yan. Okay man. Daw mayo man ka binta-binta man gamay. Oo. Saan mo kami sugod, sir? Okay. 20. December 20. Susubong pinakadlaw na. Tatlo lang. Tatlo ka adlaw ma-compare sa tuig. Kamusta ang taas? Mo man yapon. Kaya kung may balan kay tatlo lang na daw. Oo. Ito naman niya kadamo sang budi nga prutas compare sa iban. Hindi ka mo nikakuha, sir. Olympic ba? Bobo Grace, dali lang gid balikan na kada namon. Kindly establish patawag sila liwata bamboton. Kay ti ang mga kotoran naton na mo nang anda na naton every December. Ilabi na ko na days before Christmas sa bala. So naga-display na dira sa may dalan Gonzaga. Restart gid sang connection na Bobo Grace. Parang bisan na paano, mga naka-display sa ato na sining lamesa. Kung na sa bagay, yung fruits reminder man sa aton, parang hindi kita magpinatama. Langid ka mga ng matambok ng mga pagkaon na bala. So medyo malipat-lipat ang kita sa diet. Subong nga may subong nga Christmas and then hasta na sa New Year. Pero eat in moderation lang gid, hindi magpatama. Ilabi na kung kamo ang mayara sang hypertension o kung hypertensive kamo, mataas ang presyon sa inyo sining dugo, kamayban pagid nga mga balatian. Kay ang pagkaon ang gani makaon tadlaw-adlaw pero base kung maglala-bala ang inyo sining kayong lawas. So wada ko naman nagasto sa pamilya kag hindi na naton na mapabalik. Ilabi na kung gabi, hindi magtulog anay kung tama pagid ka busog. Bomo Grace? Yes, Ma'am Marlene. Okay na? Sige, busog na. Sir, hindi na Olympic, diri lang man sa Bacolod. Oh, dira man lang sa may shabu-shabu na kilid ba? Oo, kalabanan sa inyo talaga gakuha. Dira kami gakuha tanan eh. Kabilugan nga balaligya di dira gigakluwa tanan. Oo, kita namon nga fresh pa mga prutas mo diri, no? Nagalakalan lain nga mga prutas. Sa saan nyo lang naging kuha? Sang pizza 20 man gusto ko gid tanan amo na pagkuha namon. Tapos adlaw-adlaw ka kumpray kami para bago gid la. So far wala pa man kamo sa mga prutas nga nagkala lain. Way pa man. Kaya daw yati-wata man bakal kay bago pagila mo. Kaya tama sa buong daan mo mga doon na paos pala. Oo. Nagkalobo. Siguro bakal. Pagid nga mo na samtang wala pa ya Christmas kag 31 or December 31. Sir, isa-isahon tabi ang mga presyo subong kay nanigad nga 2 weeks ago nagtaas na subong nagtaas. Daw pare-pareho man Japan na presyo. Halimbawa, ang apple. I-tour kami Ang na apple may pulo man. Yes, itur ta. May tag 30 man ang lagko. Ang pungkan pulo. Tapos ang may 20 man. May betching, may red apple man. Lasang Isa-isa, seedless. Muna malmala seedless siya kay Isa-isahon tabi, sir. Ang apple, ito nga gamay, tagpulo. Tagpulo, oo. Pila na siya last year. Amo man na pulo. Last year, pulo. Dason. That's one. Up next sa gamay nga size. Ang gamay. Why na? Kaya mul man ang gagmay. Pulo. Mas dako sa gamay. Yung tag 30, 300.
Okay. Ang dako naman, Merlin, makita sa kamera ta. Oo. 300 na siya. Kung pwede ka bakal isa. Pwede. Tagila. Tag 35 kung may ayo, 30 man. Okay. Same lang sa naligad, no? Ang apple to yung very red good sa'yo. Ning ano man na, mo man na 35. 35 ang isa, wala na Ayos lain. sila sang green. Parehas na sila. Pero kung maklon mo siya, 3 kabilog, 100. 100. Amo man na presyo last year. Amo na isang presyo sa last year, sir. Namo man na, way man naglain na. Namiglain. Okay. Okay, sa apple. Alam mo, Amo man na no sa may ano na siya ang pula-pula, red apple na no. Red apple, ginasa Red apple ka, green apple. Oo. Ano na Okay. siya ang dumalapsi nga pink, ano tawag sina? Kaya Ang mo man malapsi nga pink, sir, nga apple. Anong panahon sa malapse. Amo man na tanan, pareho man lang sila. Red Apple apple, lang. Apple yun yata. Apple lang siya. Kung maglain ng color, tingutangan talang color nga. So pareho sila no. Apple ka, green ka, Oo. gado ka pink. Parehas lang presyo. Okay. Oo. Saan pala induag? Ang orange. Orange. Orange sa 20 na. Tag 20. Ano na mahal? Sunkiss na. Ponkan ang na siya, sunkist. pongkan. Tag 20. Ponkan. Ang ponkan niya, sir. Ang pongka naman ang tagpulo. Hindi na Tagpulo. ponkan. Okay. Pakita ta sa aton mga kutura ng ponkan. Tagpulo na siya. Tagpulo. Ang sunkist. Ang sunkiss na mo itong tag 20. Ato ang wala. Sa punta. Tag 20 ang isa. Oo. Ano Shinbi? Pesos? Ano na siyang orange Why na mo nga na na siya? potos? Lima Para wala kabilog, na sa wala 100. na potos? Oo. Mamarlin? Ang orange bilang nga na potos para wala na sa wala na potos. Ang orange, sir, sa napotos, sa wala napotos, parehas na nasa napotos. Pares na sa presyo. Midlagko mo, depende sa sizes. Okay. Lain Oo. mga sizes mo, may gagmay, midlagko. Ti wala nang saka. Sa sizes. Wala nang saka, ligad. Huwag man daw, pareho na. Pareho lang. Mayugid, mayugid. Ayogid, no? Ang pila ganito again, ang pongkan. Ang ponkanta, tagpulo. Ang sunkist, tag 20. 20. Alain na sila gali. Oo. Makatatabi, sir, sa prutas nga nagmahal siya. Ano ding nagmahal? Muning ang grapes nga seedless, ang black grapes. Okay. Tawa natin 300 naman. Subong daw na 350. 50 pesos ang saka sang Grapes. grapes nga seedless. Black Okay. grapes. Oo. Ang black yatag pila. Ang black, muna 350. 350. 350 lang ya black. Sobrang 350 lang gid ang black. Miliso, kaya sunang miliso, tag 100 naman. Isubong ka daw nagka-special mo na Ang may liso pila. O sa tuwig, 100 ng kilo. ay kay ang grapes ni Ma'am Berlin may black kag ano ni siyang wala color. Seeded. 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 So tagpila ni siya ang seeded nga may liso. Tag 100 lang nga katuwig, subong nag 140. So 140 pesos subong compared last year 100. Bali ang wala liso ya sa seeded. Muna, tag 140. Wala liso? Wala liso. Ang seedless. 250. Ang seedless sa Merlin sa grapes wala nga seeded 250. 250. Seedless na siya. Okay. Ang wala iya sang liso 140. Wala ko sang diferensya no. Ang Oo. black pila 350. Ang black 350 nga seedless. May ka ni black nga may liso ya sir. Why black? Why na? Kung tagpila na siya? Tag 350. 350 man. Hmm. Ang may liso kung mera. Ang way liso, seedless na sayang Pero ang may liso ya kay wala. wala na. Seedless kina yung black. Black grapes. Seedless gina yung black. Pila last year gani 300. Last year 300. 300. Ano saka siya sir? Kay iwat mo. Maiwa. Iwat o. Ligad way gani na. Nagsumbong kami araw. Di ka madakwa. Dira man Japan tanan eh. Di na siya galin. US naman. Yes. US pa nagalihalin no, black grapes. Oo. Yes, from Erlin sa US pa. So, saka siya 50 pesos. So, Momo Grace, inang sa may sa lapit sa imo bala, amo na siya ang pila 200. Amo na siya pa Merlin ang 250. Ang gagmay. Ang gagko nga na yata may Seedless. ano na siya mo, may liso 140. 140. Okay.
Di mas barato, abi kung dara ka magbakal sa ila sa supermarket, bala. Ano na siya, Correct. longgan na siya ang sa tupad sang grapes. Ano ni sa sir, oh? Longgan. Ano? Tagpila. Longgan. Tagpila ang kilo. Tag 250. Last year pila. Ninga mo man na. Daway mo sa Dabriyo man Japon. Parehas man lang sa gihapon ang presyo sa longgan, Pamarling, ng last year. Kaso po. 250. Ano na siya, imported na, no? Imported na sir, di ba? O imported. Din halin. Yes. Di na rin sir. Sa US man na. Sa US man. No, pa US na ako. Ang mga sunkissed nga na din halin. Ang mga sunkissed, yes sir, di na halin sir. China na siya. China. Ang sa Pilipinas, no? Apple o. China man eh, mga apple. China. Ano man yung mga US. Black grapes ka grade. Oo. Ang seedless yung grapes din na ihalin. Ang seedless na grapes, di na halin sir. Yung ano man na, China man na. China man. Saya. Pati ang may liso. Ang may riso, pagod, China man. China. Okay. Ari pagod pa Marlene. Ano na sa gani? Melon. Milon. Ilang melon, sir? Sa gano'n na, 16 kilo. Sa nakwapla namon, publikyan na namon 80. Ah, 80 na sa buong diriya sa ila nga pwesto Marlene kay sa main gate nga baklan 60 pesos. Okay. Anong pamabakal di sir? Ang nga man ay mga milon, bakit makon mag para sa 13 floats sila ba? 12 fruits, May mga arag din na. mga saging, may mga galandan, milon, bayabas, ano ba? Ang saging taya. Ay, ang isa lang ni kaklase nga saging. May lakatan niya. Lakatan. Tagpila. Tagpila na siya. Tag 80 man ang kilo. 80. Tag 80 ang kilo. Davao wala na yaguralin ang lakatan. Sa dinalin, sir? Yung ano na niya, dirila niya. Dili. Sa Pratraba. Ah, okay. Sa Calatrava, isa lang na klase nga saging ang ilang nga nabaligya. Amo ang lakatan. Ang iba niya nga klase, wala ka mo ya, sir. Huway pa. Ah, pero May may plano ka bayabas mo. pa gani. Mga tambis, muna, mga tuniban pa tayo para sa 12 fruits ba? Ah, sa paabot pa lang siya. Ang kiat-kiat ya sa ulo mo nga na. Mga 31 na yan, ano yan. Ang kiat-kiat, yes, sir. Kiat 100 mo na. Ang isa ni ka, ano ho, lupotos. Oo, sa may during wala. I mean, sa netted siya, nasa nadlan. 100 pesos. Okay. Daigat. Mga kabugo. Amo man 100, 80 gani. Okay, naka 80 pesos siya. Pwede ko ba kayo sa buong 80 pesos? Pwede 80. Pwede ko niban, mayara magayo man, iban, way man. Pero depende na guro kung tama ba baklo nila. Amo na. Kunting banay kita. Oo. Oo. Ang mayabas kaya, sir? Ang bayabas, amo man, pag 100 na kilo. 100 ang kilo. Kala ba na bakal de sa imo, aragis sa lakyan nga sakay. Sumasalak yan, kisa ko mga December, mga ganugit sang taga-tuig pala sa mga protas, mga 12 fruits. Doon ang pero sa aton baga, celebrate pala taga-tuig. Correct. Damo mga pangumpra. Bumagres. Labanan. Yes, Pamerling. So, tagdamo ba ng ilang stock, no? Oo. Damo man ang stock nila. Kag ang presyo, yan ba, tagid nga, namahal siya. Pero, higad nga to, Iban. Pamerling. Amo naman nadaan ang presyo once Oo. nga, gabutan na siya sa December. Di ba na nagkuha na sila permit from the city? Yes, nagkuha na sila permit from the city, sir, no? Pila rin kila Oo. nila dira. Pila ganito, sir? Ning 1,000. 1,000. 1,000 pesos sa bilog na ni sir nga Bali Sobra duwa. po. 1,000 niya mo. Bali duwa. So, 2,000 pesos kiti duha ang gin-occupy na nila nga pwesto Bomberlin. Kay 1,000. isa ka pwesto 1,000. 1,000 sa bilog na na from December 20 to 31. From the start to end na siya, sir, ang 1,000. Oo. Okay. Sa sugod pagkatapusan, Ano kayo matapos? 31. 31. Oh. Tapos sa dire. So barato Oo. na na no amo nang arkila. Barato na nanis para sa inyo, sir. Oo, barato naman. Mapatakas Okay na naman nila. Katakas naman. Makatibawas mo isang gasto eh. Hindi gad nga to eh. Ganoon naman mo kung pila tong arkila nyo. Amo man? Amo man, Kailan sige, na? hapon. 1,000. Yes, Ina makabawi siya. na sila. Yes, Berlin. Inang 1,000 ginabaydan nila before sila dira mangbaligya. Before ka mo din, sir, makabaligya sa Or inyong after? pwesto, nabayaran nyo na ang Oo, 1,000.
bayad na natanan. Bayad na Hindi ako pwede kabilog tanan. So, Banchais. Pero Ang diri mga lang area, Banchais. mga Yes. kiosko sila na yan nagpatindog. Pero ang paggasto sa diri nga mga materyales sa kiosco, kamo na yung patindog. Oo, kami. Mga 4-5 tanan, pati material, panday, mga labor. Dala na sa 4-5. Bali Labor 5-5 plus materials. Tanan, labor, material eh. Oo. So, ikaw na panday. Balik, kumapanday, ti, way ka labor eh, iban ba? Muna, pamanday sila. Oo. Ti, mga 4-5 gid, dala na, 2 ka buo, 2 pistuan. Yes, bintaha ko ikaw pamanday ka man, no? Sige. So, sir, pila ka katuig nga gabaligya? Ning ako, obligat, ng 3 lang ko di ka tuig eh. Balik, kami lang nagbulos sa mga dinikanan ba? Taga Ang din namon, si sir. Kami na lang nagbulos. Taga-diin ka mo, sir. Taga dire Barangay sa Lisaris, Barangay Porte. Okay. Kapit man lang. Open na siya, 24 hours. Oo, 24 hours open eh. Tikon bakat kung hindi Christmas sa Bambo Grace, sa din sila yaga baligya. Kung hindi, sir, December, Christmas, diin ka magpwesto. Dira sa Tabok lang, may pistuan mo kami na. Tapos, dira sa Raneta. Sa may Amar, ang dirap lang, Amar. Raneta na. Dira lang sila, pamarin sa Raneta. Okay. Sa Bumera pa ka mo to? Mayara eh. Ano nang butang ka ning gamay lang to galing pistuan naman, mga Janmingo, Bayabas. Ano naman. Dari sa aton na sa Pilipinas nga prutas, pamarin ng ilang na baligya Bumbo sa Grace. ilang nga pwesto. Yes, pamarin. Ano ganyan Francisco, no? Ano ganyan nga Ferdinand. Ferdinand. Sir, no? Ferdinand Solis. Solis. Aton nga fruit vendor nga interview ibang Berlin. Ano ang assessment ni Sir Abby sa year 2022? Sir, ano man ba ang imong assessment, no? Sa year 2022, Sir Subong? Tani kung galoyan nga magbakal man ang maligya eh. Pero so far, compared ta sa 2021, mas boom Subong or naligan? Daw okay ni Subong kay daw kadamo ng isang tao nga galagaw. Liga daw limitado to. May daan ng pandemic. Subong daw ay na open naman daw. Pwede tumabalaan sa 31 kung anong tao. Kabay pa makabawi. May pandemic kay grabe. Kay Subong daw ay nagawa. Butan ayan. So makabawi gid ka. Makabawi ani. Liga to daw pila lang to nga mo na income. Besi Subong di tani mabalaan kay daw open na tanan. Pila man kataan Sir? Aning duwa. Ayo. Mamarlene. Sige, balikan nato na sila mga lapitan na 31. Bobo Grace, Yes. salamat gid kay Sir Ferdinand Solis. Yes, thank you good sir. Good luck sa inyo din nga business, no? Ang inyong mga prutas. Mamangin mabakal pa gid. Thank you good. So, Berlin, live kita diri sa Dalan Gonzaga sa mga baligaan sa prutas. Inisip Bombo Grace din labato nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn Labaton na direkta dira sa Maya Dala na Gonzaga. Dira nagapwesto ang Venice ka mga fruit vendors nga nag-arkila sa kiosko sa ato na sa ning syudad 1,000 pesos. Mayo man kates nubo lang ang ilang sining arkila from December 20 to 31 para nga makabawi man na sila. Kay magasto pa sila nga dana sa kiosko mo pagpatindogan nila. So minado man ang mga fruit vendors nga okay nagawang baklana ya subong kung compare mo 2020 2021 kay suslo kapigado gino sang hulag sang tawo may mga restrictions maging patuman ng ato na gobyerno bago na sa COVID pandemic. Speaking sang Christmas mga kauturan naton sa ibang bahin na sang pungsod lilion naton kung paano sila magselebrar sa adlaw sang Pasko diri sa aton nga Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Ang
Katugnaw sa kaagahon, nagapabatyag na sa aton, gahilapit na gid ang tinion, bulan sang Paskwa kun tawgon. Sa mga bata halandumon, ang ampanganan nga balaklon, sa langit may mga bituon, daw yuhong sang dalangguhanon. Subong nga mga kabombo, aton nga pag-bisitahan sa isa ka syudad, isa man ka special administrative region sa China, sa Eastern Pearl River Delta sa South China. Ang Hong Kong Special Administrative Region of the People's Republic of China. Paano sila mag-celebrar sang adlaw sang Paskwa, mga kabombo? Ang Hong Kong basa sa census, mayroon sang populasyon nga nagadangat sa 7.2 million. Ginapamunuan sa ilang Chief Executive John Lee. Mayorya sang populasyon sa mga Hong Kongers may Buddhism nga pagtuluhan. Sabang man ang Taoism, Confucianism, Islam, Hinduism kag Judaism. Wala sila nagaselebrar sang Paskwa, mga kabombo. Apang bagod ba mga Kristiyano man nga nagapuyo sa Hong Kong, nagaselebrar man sila sang Christmas. Karakip na siyempre mga kotoran naton nga mga nagatrabaho dito kag naga-istar sa Hong Kong. Malapit man sa palibot sang Hong Kong, mga Christmas or makit-an man sa palibot sang Hong Kong, ang mga Christmas decorations nga tuman ka tahong. Siyempre, yaraman ang dalag ko nga mga Christmas tree. Natulog sang kasarya, kita Ang mga Chinese Christian nagaselebrar sang Christmas pagi sa pagsimba o kung mga church services man sila in Chinese kag English language. Mabatian man ang pagkanta sang Christmas carol sa palibot, mga kabombo. Tuman kasadya ang duwa kadlaw nga public Christmas holiday sa Hong Kong. Kag sa sini nga mga inadlaw masadya man ang mga pumuluyo. Mayaragid sila sa Christmas market kung sa rin tuman ka ba din agon sa palibot kung sa rin kabahin sa ginabaligya amo ang mga Christmas tree. Napunan sang pula nga mga poinsettias flowers ang palibot. Ang mga tinsels, Christmas lights kag nativity scene nga yara ginadekorar sa puloy-an simbahan kag public places. Sa mga bata halandumon, nakahibalo-bala kamo nga may Santa Claus man o kan Father Christmas sa mga Hong Kongers. Sa Cantonese, ila na ginatawag nga Sing Dan Luyan o kan Christmas Old Man. Nagligad nga agadlaw to no si Christmas wala na kadasma sa kayang mandagat katayo ng video. Tunto nga Father Christmas ay. Kada tuwig may ginahiwat nga Winterfest sa Hong Kong. Kaysa ka huge winter party. Nagdalagapan sa mga shops, sa theme parks, sa iba na pang mga attraction. Ang mga taga Hong Kong nagatinamyawan ay isang Merry Christmas. Pinaagi sa ila sa nga Chinese language. Sheng Danji Kuwaile. O kon Sing Danjit Failo. O kan Merry Christmas sa Cantonese. radyo ng ideya. Yara sa piyakalinya nga ito na sa nga bombo correspondent nagikan na sa Hong Kong kung may mga prutas sa dre sa ato na ginabaligya sa mga downtown na areas. Kumusayan na dito sa may Hong Kong. Yara sa piyakalinya nga ito na sa ni avid listener from Hong Kong, si Mama Maylene Dr. Prado. Live kita ma'am sa Bombo Radio Bacolod. Dapad mo si Bombo Erlin mayong aga. Advance Merry Christmas, ma'am. Advance Merry Christmas, Ma'am Erlin. Advance Merry Christmas dan sa tananda nga nagapamati kay nagabview sa Bombo Live Radio Bacolod. Para walang kita oras, ma'am, no? Oo, pareho lang. Okay, so manugalas sa 9 man na dira sa inyo. Oo, alas 9. Alas 9 in punto.
Taga din kagiganit diri ma'am sa aton sa Negros. Taga Tabok Suba, Kawayan, Negros Occidental. Pero ako napamana taga Lagran Halakaluta. Tapos dira ako nagpatindog balay sa Lagran na. Dugay ka na dira ma'am no? Sang 2008 pa ako din. Ay dugay na 2008. Oo, isa lang kaamo, diri man ko gyapon sa ila. Wala ako nagbalin-balin o kung isang manghod ko. Siya na di una eh. Oo. Siya na di una. Sobra ka na 10 Tapos, years dira ma'am no? 14 years ka na. 16 na, sa September 14. 16 years sa September 14. So sa amo na nga pagbayatinir ni mo dira isa lang gid ni kaamo kay siguro kabuot sa ila ma'am no? Hindi man, stricto man sila pero wala sila kung halimbawa mag-complain sila. Tapos siyempre ma-right man kaya maghambal. Gapamati man sila. Hindi para sa iba kung may maakigan gani pag i-terminate dayon kami hindi. Gapamati sila sa amon na side. Amo na nga nagdugay man kami di tapos ang amo nga babae. Pero kay generous kay kung mag-Christmas gani kung ano nga birthday sa akong amon nga gini ka nagahatag siya. Maski tagpila lang. So meaning may upod ka dira ma'am sa inyo balay nga Pinoy. Oo, ako na di manghod una. Tapos ginkuha niya lang ko kay nag-abot ng kuhalin sa UAE. Halin ako sa to sa UAE more than 7 years. Pagkatapos sang mapurgod na ang taga Dumaguete, ako ang iya nga ginpost sa amo nila akong kwaon. Bali duha ka mo gali dira subong. Oo. Oo, Ma'am Arlie. Ano ba, muay ka mo nakabakasyon diri sa aton? Sa anong last ninyo nga puli? Sang 2019 ato ba lang nagrally-rally. Nagpuli kami na tapos di sunod pandemic na. Wala na kay kapog. Why naging pero subong plano na kami mapuli Ma'am Arlene kay ginlift na nilang quarantine magbalik ka din. Okay na. Back to normal na. Nagpuli ka mo to nagrally sila kay Carrie Lam. Oo. Okay. Nagpuli kami time to nga ara ko da sa Pilipinas ang May ko sila nag-start rally. Pagkatapos na pagpuli na amon din tapos di ba nag-pandemic wala na kami kapuli. Kaya pwede lang naman hindi ka exit. Pandemic Pwede rin na lang makasave ka pa. Correct, oo. Pero ibabalik man to kamo dayon, ma'am, no? Sang 2019? Oo, yung pabalik kami. Okay. Tapos ilang kadamo na sa patay gani ang amon tatay, akong tatay, wala man kami kapulas kasi sa 2021. Budlay na wala kami kapulay sa 2020 gali. May mga swab test na mo. Ang inyo ni amo, ma'am, ano ni mga Chinese? Sige diya. Oo, ang isa ang babae. Taga-diri siya sa Hong Kong, Cantonese. Ang lalaki sa China na siya. Tapos may negosyo na sila. Negosyo sila, pero kahit tigulang na sila, ginasarado nila sang time to sang pandemic. Pagsugod isang pandemic, nagsarado. Close na nilang duwa nila ka-shop. Tapos naman iyang duwa ka bata. Inobra na mga abogado. Oo. But is allowed man ka mo, ma'am, no? Mag-video call nga no? Allowed man ka mo? Pwede. Ay, hindi. Hindi man. Katago man. Subong kayo. Katunog pa si amo lalaki. Si ate, nag-plaster sa iya, ginapong ko. Oo. Sige. Thank you, good mama. At least maka-istorya kami dira sa inyo. Ano, mga amuning nga mga inadlaw kandiri sa aton yan, bakal na mga prutas, yan mga bilog-bilog. Ano inyo dira sa Hong Kong? Wala, gidi pa lamang, Arlene, pag mag-Chinese New Year, ginatagan lang kami, subong wala kami pambutang sa mga Christmas decor kay nagligod ng simana na patapos di sila pa rin mabait sa balay. Okay. Then, tamad na kami magpamutang sa Christmas decor kay pagka tapos New Year, di ba Chinese New Year? Early, subong early Chinese New Year. January 22. Di, wasting time nga magpang-decor ka pa sa Christmas tapos kwaon dayon. Pagkatapos subong Arlene, Winter Festival dere.
Kagabi nag-celebrate din, nag-dinner. Hindi man gid sila, kay tatlo lang naman sila, kaya isa nila ka bata nga abogado, nagsiparar na ba? Kay ka, sarang na siya sa iya ka ugalingon. Kay tatlo na lang ang subang. Ang agot nga abogado man, kuayas ang iya nga, alar kilahan. Pero ginapakat naman kami sa Japan, manindo sa iya nga. So, ginaarkilahan sa boarding house. Ano na relihiyon sa amo mo, ma'am? Ang lalaki, siya, inang baptist. Pagkatapos ang babae, ang ilang rin yung Buddhism. Pero wala man na sila nagasimba. Wala. Nakita ko lang ng babae, kag ang iyang bata, ang subang nagakadto, kag balasang gasindi-sindi. Kag dito sa ilang, na sila sa central banda na sila nagakadto, kag nagasindi-sindi sa ilang mga kapatgan. So, amo na nga wagin ko mo yung Christmas. Pero ma'am, let's say, regalo sa inyo kay December subong, wala na iya. Ma'am Arlene, regalo sila sa amon, isang nagligad cash. Okay. Tapos kung kisaman, inang cash, inang ginagaan niya amon, kay syempre mag-utod kami ginagaan niya amon yung ginagaan ng kung isa na 1,000, tapos sa akong bata, 500 ang $. Tapos, dinadala niya pa ng akong nga utod sa tunga. Inang damo bata nga pigado. Dala pa na niya. Pero subong ginahulat-hulat na mo, kaya nagpromisa na sila nga matag sila ko ng 2,000. Ini nga. So, kung gusto naman mag-renew pa, wala ginabot pa, abot-abot naman subong, ay wala pa man kanito pa. Wala pa nila nahatag. Wala lang na pang Christmas, pero pang New Year, wala pa. Oo. Pero ma'am, allowed man na kamo, let's say, may mga pagtelepon kamo yung mga Pilipino, gina-allow man nila kamo magwa? Basta holiday. Wala sila mahimo iya, kay siyempre, ginasunod nila ang law. Amo na, di gani, ma'am Arlene nga kanami na, di ibrahan kay, pinangula na isang manggaranan kag imon, kay ang lodi na di siya kairal. Tapos basta nang abutan sa kontrata nga holiday namon, holiday na namon, depende na sa ama kung magwa kami, akon hindi. Pero mostly wala na kami nagagawa sa akon nga manghod kay magasto pagkatapos kadelikado may COVID. Kakadto lang ko Ma'am Arlene sa Admiralty kay ara na ang Philippine Consulate. Kami na naga-practice kami ang naga-renew ba? Bali ianhan lang kami ni sang amon alaga para sinapag sa Hong Kong immigration na sa visa. Ginaangan niya lang kami schedule, tapos makadto lang kami tukon sa amon ang appointment. Tapos kami lang amo lang na pagkatapos ng kista kung may kinadlang kami sa worldwide, kay sa worldwide na sa central. From Halin-an kami di gali sa Kowloon Tong, sa Kowloon District, residential district na di sang Kowloon, sang Hong Kong. Tapos makadto na kami mga pila ka stations ng train man, 7 to 8. Kaya ara na ang central, ara na ang worldwide. Pagkatapos, kung gusto mo magkaon sa mga Filipino food, bakal ka sa mga Filipino food, baka to kag mamakal. Oo. Kanang di do ara ka lang. Subong mo Marlene do, hindi ko lang naman hidlaw sa akin kay every minute pwede ka ka-video call sa iyong mga pamilya. So ara ka lang sa akin. So ara ka lang sa akin. Hindi ka kahidlawal. Pagkatapos kami Marlene ka pamati kami sa inyo, pero may dala sa mga recuerdos ka. Gani ba niya ba? Kita ko gidperming imong comment nga pamati ka dira sa Hong Kong. Pero ma'am, kung holiday, ang December 25 dira sa inyo hindi holiday? Holiday, 25 and 26, holiday diri. So hindi ka mo, ara lang kamo sa balay, pero hindi ka mo magtrabaho? Ay, nagawa kami ng Arlene, kung gusto naman magwa. Ay, syempre, mahuya ka man na ma-stay diri nga ara sila. Kinanglan magwa kami kung gusto mo magwa. Kung hindi kami magwa gani, gaubra lang kami, dinabayaran man kami ni amo, mas prefer niya hindi kami magwa, bayaran niya kami. Di daw nang alada kayo Ma'am Arlene, since 2008, mga 4 years, sige ko nagwa-gwa, ka-off. Pagkatapos daw natamad na ko, tapos kung edad ka Ma'am Arlene, ginatamad sila, wag si ginawa.
Oo. So, pero mga prutas-prutas, ganyan, magiging ka muna dayan, no? Why na sila pati? 13 fruits, 14, 15. Why na? Wala na pag ano lang sa ila lang sa Chinese New Year tanan-tanan nga prutas nga mga bilog-bilog ara gid na. Okay. So, January pa na ya. Oo, sa ila nga New Year gid sa Chinese New Year. January, ano gani, ma'am? 22? January 22 ko na early subong kay every 3 years. Inang, di ba kagabi subong sa festival nila kay nag-reach na ako no ang solar sa maximum to minimum. Oh. Di amo na every 22 daw mo na ko ng ilang Christmas. Oh. Sa ato na magisa ko siyang Christmas na ato na ang ila daw mo na ilang Christmas. Pagkatapos din na sila subong ang iba subong mga party. Ang amo ya ahead na bali before sa festival mahanda na kami sa dinner. Pero subong at least yun man kamo hidlawon subong, ma'am, kay makita na ninyo inyong pamilya mo. Pero tilain gid ma'am do nga ka diri sa Pilipinas. Ay lain mo kay kanami damo sang ginahanda pagkatapos nagapalupok tapos syempre sa ko kung ubod mong pamilya mo. Dugay na ko naman, hindi wala na naka-celebrate sa Christmas sa akin since 1999. Kaysa to sa UAE man ko, kaya wala man ko obra. Kaya nag-try lang ko apply sa sa UAE man sa to. Na 7 years ko, isa lang man kaamo kay buot-buot man ako so pila na ako ka kontrata. Ari man ko dyan kung wala ko gabalhin kay may ari kami di pagitupad balay nga kalain batason dago-dago iya nga sweldo nga ginakatag pero di mo niya kang babae. Pwede man lang sila gali makasweldo nga lapaw sa gintalana sang gobyerno, no? Kay I think subong ito nga tuwig indugangan kamo dira do pila ganito? 750? Pila? 100 lang, 100 lang ang ginto lang. 4,700 plus. Hindi ko na dito. Kaya narong timing na amon nga pagpirma na mo sa kontrata tapos next month nagsaka. Pero okay lang, gamay lang naman. Tapos ginatagan man kami extra ni amo nga lalaki 500 kada bulan. Wala nakabalo si amo nga babae. Tapos okay gid ko maiguan mong buot man bala nga amo. Anyway, Ma'am Maylin ba si mayra kasang tamyawon diri ma'am sa aton? Please go ahead. Sa akon nga nanay kay nagapamati gid na siya kapag pagid kung kung Domingo sa kay Bombo Daniel, mayong agad sa inyo. Pagtapos advance Merry Christmas kay Happy New Year sa tanan sa aton sa Negros. Ma'am, salamat agad hahalong kamo dira pirmi and thank you so much for always supporting and listening to us. Sa liwat, madamang salamat, Ma'am Maylin Prado. Good morning, Ma'am. Advance Merry Christmas. Good morning, Ma'am. Salamat, Ma'am Maylin. Bye-bye. Bye-bye, Ma'am. Sige. Madamang salamat kaya Mama Maylin na Dr. Prado at taga-Kawayan pero subong nga dito nagatrabaho sa Hong Kong. Sa aton sa nga pagibalo kung paano sila mag-celebrar sang Pasko. Darigid lamang sa Christmas around the world. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Sige, salamat agad sa lubata kaya Bombo correspondent Maylin na Dr. Prado. Sa tanan nato ni mga public affairs sa program nagatutok kini siya ato dito sa Maya, Hong Kong. So abo ning kinalain do lain gid ang maupod nato ng ato sa ning pamilya sa tiyon nga kita nag-celebrar sang Pasko. However, bangod man sa dikta sang pagpangabuhi nga kinahanglan magatrabaho sa luwasang pungsod amo ni ang ginagwanta sa ato ni mga koturan nga mga overseas Filipino workers. Sa mga family members ni tagid pagkalipatan ng pagpangamusta sa inyong mga iloy, sa ambayan ninyo, sa inyong mga utod, sa imo bana, sa imo asawa, ang ato dito nagatrabaho sa luwasang pungsod because sa nasalingatan na bisan simple lang gid na siya nga pagpangamusta dako na nga bagay para sa ila.
Kaga hindi nga madumduman lang nato na sila kung kita bala may pangayoon. Ma-message ka, may pangayoon ka, sang napadalaan ka na, duway ka na nag-message. Why na ganin nakadumdum nga magpasalamat. 14 minutos sa nakaligada sa tanang alason wabal sa aga, yaren na hang mayo nga balita. Ano nga ito nga winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo. Mag-claim na sa iya nga premyo. Direkta sa Studio B, Bombo Grace Lynn Labaton. Kamin. Yes, Bombo Erlin. Kaupod ko na ang aton sa nga winner, no? Sang kagabi na siya nalawagan kay Bombo Pons bala nga zona libre, no? Magabi. Subong ara na sa aga pa di sa. Wala kang nagpalit si Ma'am Edna Santa Maria, taga Puro Kumenuswagon, Barangay Alihis sa syudad sang Bacolod, no? So, lapit na lang Pasko, Bombo Erlin. Mayo kay makadugang-dugang ni ang 500 pesos nga cash kay Ma'am Edna sa pagbakalya sang iya nga mga kinanglanon sa December 25, ay. Fresh kid kay Ma'am Edna. Ma'am, oo. Kay nagapatay ka sa pag-intra. First time mo nagdaog? First time mo? Ika-third na? Sige, be, hambal din. Hindi siya po nagligat pa itong mga tinuig. Hindi mga tinuig. Sa bilog nga intra promo, third time mo na eh. Oo. Okay. So, kamusta ma'am ang paghimo sa entry? Makapoy? Hindi. Kapoy mo eh. Ita mo, imo yung ginahimo. Oo, wag mo siya gali. Hasta na magabi kami kung siya mga alas 11. Di mo tuyo ka na gani. Nga do kapoy ka, tulog ka na yun. Correct. Katiyawat pa man mo kay may maintenance man po kadaan. Oo. Di ari kay nagbunga mo kakapoy. Ang imo nga pagpulaw. Pero hindi ka lang mapatamag sa pulaw. Dapat may mga kaupod ka sa pag-ubra sini, mga apo. Apo ka? Oo. Yes. Oo, nasalat na sila. Oo. Ano yung purchase, ma'am? Nescafe. Nescafe. Sino ka pangape? Ako nga ko ni inablos. Ginatagasin mo na dayon ay. Oo, ginapa na mo na. Okay. Mayo, kay mo sa mga apo or nablos, suportado ka gid, no? Anong brata na ma'am? Ako? Anong brata sa naligan? Sang una, dispatchadora. Oo. Sa Passion House. Tisubong. Ay na. Ay na. Kung na, ano ta? Yung nag-aantas sa chip. Oo, kasulat sa entry Yes. Okay. Ready ka na sa papato sa premyo? Oo eh. Nalit pa yun. Okay. Kay ready ka na, ipakita mo sa ako ng imo wala kang tuo nga kamot nga nakahumlad. Wala kang tuo. Luga praise and worship si Mama. Thank you, Lord, for this grace. Thank you, Lord. Nga kakman ako, nakadaog ako. Yay. Ari na, matura ng imo nga premyo. Sa una ko nga hatag. 100. Ikaduha. 200. Ika-tatlo. 300. Ika-apat. 400. Kagang ang kalama nga hatag. 500. Ari mo na makapanid sa 100 pesos para na simo. Kag, ari pa. May mga groceries ka pa worth 500 pesos. Susunod sa urok nga budget, pwede mo magamit sa para gamit mo sa dason ay gamito na mo ni sa 25 kasi 31 eh. Wow! Dugang pa sa inyong pagkaon. Sa Noche Buena. Saluhan. Laing gid ba Ma'am Erlin kung may arasang ginasaluhan, minsan bala simple lang, no? Ang Correct. Yes, oo. Ma'am, ano mahambal ta? Di madamo sa salamat kay sa Bombo Radio eh. Magdaha sila ma'am, nga magdaog sa Christmas. Kung nakamo sa entry, para makadaog ka mo eh. Oo. Tapos? Damo gid sa salamat kay nagdaog ko Yay! Congratulations! Basta Radyo! Basta Radyo, Bombo! Number one. Okay. Bravo kaya salamat sa Bombo. Erlin, sa Ma'am Edna Santa Maria. Sa mga gusto pag magpasakop, wala ka mo ginapunggan. Lali na ka mo dire. Kag maghulog sa pila ka mga entries. Ma'am Erlin, live dire sa Studio B. Ini si Bombo Grace Lilawatan para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo.
Bumbo! Maraming salamat kay Bombo Gracelyn na labato na direkta dira sa Maya Studio B. Justin 9 minutos sa nakaligad sa tanang alas 9 sa aga. Pagbalikan naton dire sa atong sininga palatuntunan report na ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Radyo. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals. Kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos ng pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Inimana ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kun may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang
Ang vitamin D mayara sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang Summer Capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang Summer Capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kung DSB o kung Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man
sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sukon Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls sukon Secret Falls nga ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto nga ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sa Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ang mayara sang significant amounts vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang
Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na po sa mga negosyante, syempre wala man sa nga ginalauman, kundi ang maayong outlook para sa subong nga bulan na sa nga Disyembre sa nabilin nga mga inadlawas sa nga tuiga 2022. Ang presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon na barayo ng paggasaka pero tinagayo sila sa gyapon kung mayara pa man na sa pangregalo ang may iban nga mga negosyante labi na sa mga merkado publiko siguro nila gid nga muna patama abala nga paggasaka sa presyo sa mga balaklon. Ano ang sitwasyon na sa bunga sang negosyo kay 2 days lang nga nabilin antes nga adlaw sang Pasko and 9 or 8 days antes matapos ang tuig 2022. Bombo Carla May Defensor sa report. Kamin. Yes, Bombo Arlene, business sector nagahingyo sa mga vendors sa merkado nga hindi na danay magpataas ang presyo sa nga balaklon subong nga Disyembre, Bombo Arlene. Ay tisuno kay Sir Frank Carbon, subong nga Disyembre ihatag na danay no kay giving man subong no month of giving. So medyo hindi lang danay hindi lang na pagpataasan ang presyo hanay sa nga balaklon kay ang una gidaan nga nagkasaka subong nga balaklon na Bombo Arlene ng utanon, ng isda, ati kung kaisa gani, manok kag baboy na lang ginang inabakal sa aton sini nga mga kauturan. Pero ang mas manami gid ang healthy gid isang isda kag ang ulot kanon Bombo Arlene. Pero so far sa subong at dito medyo okay pa no ang presyohan ay so mula nang ginapangabay sa mga market vendors na kung pwede hindi lang danay nila pagpataas. So nag-coordinate man sila ni Sir Frank Carbon sa city administrator no nga hindi lang nahingyoon ang mga vendors nga hindi lang danay pagpasakaon ang presyo Bombo Arlene. So sa subong sa pag-check yarman naton sa mga merkado so far sa subong do maamo man sa gihapon ang presyohanay Bombo Arlene. Mayroon iba na nagambal mahal kay 200 imagine Bombo Arlene ang presyo na isubong sa isda 200 plus do parehas na lang nga nagabakalikaw sa baboy kag manok subong ngayon do nagbalubahado ang baboy Bombo Arlene no pero mo lang na ginahingyo man and then sa subong nga daan Bombo Arlene na madamo sa kwarta nga itong sini nga makauturan kiti madamo sa mga bonuses nga kakakuha may 13-month pay kag makita mo gid diri sa syudad sa Bacolod Bombo Arlene nga madamo sa mga kumuluyo nga nagapadulong diri. So dako man nga bulig in Rutlan ang ginlunsad diri sa syudad sa Bacolod ining one way bala Bombo Arlene sa area sang Lacson kag ang areas ang circumferential road no ang truck ban nga ginpatuman so pabor diri ang best business sector sa ginpatigayon nga Rutlan diri sa syudad sa Bacolod kiti ang iban diri Bombo Arlene sa una hindi na lang magkapadulog diri kay ti gutok kag traffic ang traffic hindi gina nato naligawan pero ang gutok gid bala sa mga downtown areas sa dalanon pagidpi no may traffic kita nga gaka-experience sa subong pero dasig na lang iya sa siling maurasan kapag bala sa pag hulat Bombo Arlene. So amo na sa bagay nagligad datong pagpugo ka sang trapiko mga wala pa to December 16 na Bombo Carl. Subong nga semana, why na okay na siguro ubos ng balaklon na sa ngato na sa mga kotorano or why na inog bakal. Kaya tamo kami subong sa mga malls bala, hindi na damo tao Bombo Carl.
Oo, tayo na lang gid no, hindi gid pero mag-weekend sa Bombarlin makita naton nga man po gid sa nagapadulog pero hindi na shoulder to shoulder no, kumbaga no, hindi gid magkanto gid mo kay tiyang ibang tree wala naman nagalaka kay tinapangtingog na nila ya pamakal ang ila sini nga gusto baklon nga kaipanghatag sa ila sining nga mga pamilya, ila sini nga ihanda sa maabot nga Pasko Bombarlin. Okay. Yes, Bombarlin, pamatiyan tala nato napakayagi kan kay Sir Frank Carbon. Madamo-damo nga kwarta ang galibot subong sa especially diri sa Bacolod. Tungod of course number 1 is my 13-month pay, my Christmas bonus, no? Ang pag-insindi ko gani ang province may dugang pagiga bonus gabay pa. So damo ang kwarta. Kag of course historically kita nga Pilipino basta holidays, Christmas, New Year, gagasto gid man tang spending habits ta balaga dugang giman. So damo nga mga nabenepisyon no sang sini ang malls, ang travel, transportation, taxi, restaurants, hotels. Kaayo gid sang kwan. Plus ang aton syudad gin-anticipary pa ang traffic. So that's why nga may ara kita gin-revise ang traffic plan no. Ang Lacson wala na parking. Ang parking diri sa side street no, gin one way. May truck ban kita didto sa kwan. Circumferential road para nga hindi pag ito mag-traffic. So, ang purpose na is para nga ang mga tao sa guwa sang Bacolod, kag mismo diri sa Bacolod magsulod diri kag maggasto. Amo nang importante mo. Kay kung magutok dito, di na lang sila magsulod di, maggasto hindi sila. So, subong kita mo, teo kayo sa traffic. So, that's number 1. So, ang reaction niyo sa truth plan, naging patigayon sa subong service, okay, gid? Okay, gid, kat it needs refinement pa. In fact, si Mayor magsabi, all of these are for refinement. As we go along, we will adjust, depende sa sitwasyon. Kaya these are all, kuan man lang ni pamutaw trial blaanay. Hindi pa man layi and everything. Which is, dapat amo gimana, no? Kung daw may sala daw, tayo, tiko rikan, di man ta perfecto gid tanan, you know. Tika nami. So, in short, ang tao nga halin sa gwa, gasulod, gagasto. Ikaw, gagasto, kita di gagasto. Tungod kay mahapos ang paglibot-libot. Ang ikadua, para sa mga magagmay, no? Ang tawag namo na sa business, the lower 25% of a population, nga wala sila minimum wage, why sila regular nga sweldo. Which, tawag nila, isa kahit, siyang tuka, ano. Most of them, biskan pa gani ang minimum wage, klabanan sila kung kakaon giman 3 ka bisis sa kadlaw kinot-kinot na iban gani is 2 na lang ka bisis. May kilala ko gani nga sinya, sir kami 2 lang ka bisis ang asawa ko, palabin lang kabataan no kay kami kanon na lang kag kape kunaga. So what we did ginayutan naman ang syudad through the public market which is underman sa aton city administrator na ayon ang mga vendors sa market nga hindi niya nun yung pagpasaka tudo. That was the start ng December. Kaya at December, kin-monitor na mo ng presyo, taas na. Ginansya na sila maayo na. So hindi na kinanglan, pataason pag-itsin nga December. Kaya tendency is ginapasaka mo pag-iblag abot ang holidays. So ang kakatabo, atong mga pobrita do tayo nga upod sa syudad, hindi man sila kabakal may yung pagkaon sa Christmas. So sila naman, para makakaon man sila 3 ka bisis. 500 pesos, makaigo man sila at least. Siguro 3 kakaon na ng 500 pesos. So at least gimpamatian man to sang ni Attorney Boyet ang aton maghari, ang aton city administrator, ang iyang market supervisor nga iyon nila. Hindi na kami mag-agi sa DA, Department of Agriculture, DTI, kaya kung mag-agita sa ila, kadugay kayo, masaka pa to sa babaw sa Manila, manaog di ba, ang Disyembre, mimo na iniro, ay pa ma-implementar. So hopefully, na-implementar na. Kaya ang na-monitor ko man sa akon nga gapangumpra bala sa balay, yes sir, mayo, kaya daw ay magsaka ang mga utan kag mga isda, kay ang lagko masaka. Ara, bimo, isda kag utan, which is amo pa na ang prime commodities para sa magagmay nga tao. Amo pang sa gisaka, utan kag isda. Manok kag baboy gani. No, nag-stabilize pa, no? So, that's it. So, I think this Merry Christmas guro ni para sa aton nga tanan. Akong pangabay didto gid sa mga negosyante, labi na gid sa merkado,
nga hindi na pagpamahali. Ang ginansya nyo, i-share nyo man doon sa mga pobre para makakao mo sila maayo, no? Especially isda, kagutanon, and everything, no? Para may Merry Christmas man sila. Oh. Kabay pa eh. Ano gani? Sana all. Galing. Sana all vendors. Pero ang Mumbai subong nga bumukar labali gyapon na 280 no? Oo, amo man tapon. I think first week ko to sang December nang bakal Mumbai do subay sa ka kilo. Sobra 300 minaydan ko mo. Asa subong ko mo pato gyapon ginagamit ko mo. Kay magluto ka subong isa na lang gid ka Bombay. Sang una tag tatlo ganaya bumukar. Subong isa lang anay. Yes, amo gani kinot na nayabong early, no? Pero mas malambit kita akong kamutan di Bombay galing kay mahamot siya be mo. Especially ng Bombay gini blan dalaggo gid bala bumukarl. Mas mahamot na siya sang sa nang tama gid bala ka dalaggo nga do daw ano na siya bala do purple na siya hindi na siya red violet. Kami nga red violet ang magagmay pag ginapla po early nga dumambal na to na do Bisaya amo ginang pinaka nami mahamot na siya. Kapag may gid bala magkalokalo ka bala damo Bombay kanami. Yes, akpag giduging luto man taga pag ulan-ulan pa nga daan subong. May kalokalo ka dason may pinamalhan nga salmonete. So sperte katanlas mo. Yes, sakto ginabong barley kasi dason mayara ka. Madamo man sa Bombay. Nami na nga pares bumukar kalokalo pinamalan nga salmonete kag Nescafe. Yes, sakto gid. Sakto gina. Kami gano ka fag bala sa palibot dason do may tupad lang mag mo namin na magmahaw. Dito bala sa inyo sa din gani sa Talisay ito may tupad ng kape mong tasa mo ko mga pikaw. Ay, perfect nila yung Bomberlin. Perfect nila yung pamahaw. Perfect naman aga pa. Kompleto na Bomberlin. Bumukar, thank you, Ged. Yes, sa Bomberlin namin ng report. Sige ka sa patrol. Si Bumbo Carlameda para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Kasi tatapuan na buwan sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Maraming salamat kay Bombo Carla Meya Defensor. Mahalaga po ng Bombay. Subong mo nang mayanak ka mo sang exchange gift dera worth 300 pesos. Makakan mo na lang sa kilo nga Bombay. Okay na, dugay niya nagawa nga gamit. Duwada na to sa nabilin nanta sang alas 10 aga. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sige, duha na gid lamang nga kadlaw banwa na bilin antal sa adlaw sang Pasko. 2 days before Christmas. Kulabo sa aton nga tiyempo diri sa palatunturan Bomboharay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bomboharay Saudo. Dirigit lamang sa matudtod nga numero 1 upda na kita buwasa mo man sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Madamo na ang nagainigpat-igpat nga mga suga, nagapadugang duag subong nga Christmas season. Apang dapat maghalong kay basi imbis nga kalipay, kasakit ang dulot sini kung hindi mangin mahinalungon sa pagbutang sang mga dekorasyon. Yari ang pila ka mga tips sa pag-set up sang Christmas decors, ilabi na sa paggamit sang Christmas lights. Una, sa pagbakal sang Christmas tree for the first time, siguraduhon nga ini ang himo sa fire-resistant material. Madali nga maduktan sang kalayo ang mga substandard nga mga materyales, ilabi na kung tuman ini nga exposed sa init gikan sa decorative lights o kung nagasika nga mga kandila. Speaking of lights, sa pagbakal sini, siguraduhon man nga ang mga ini himo gikan sa license nga mga manufacturers nga nagsunod sa quality standards, magluwas nga safe ang imo pamilya, ma-enjoy man ini sa malawig, bangod sa ini ang dekalidad.
Kung ang mga daan na nga Christmas lights sa gamiton, dapat nga na-inspect ni sang maayo antes ibutang nga dekorasyon. Tan-awon kay base may mga wala na nagagana nga bulbs o kung may mga damage na nga suga kag sockets o kung loose connections o kung base nagapamanit-panit na nga posible mangintunaan sang pagkasunog. Likawan man ang overloading sa mga electrical outlets. Ang tuman nga suga makatugas ang overheating o kung pagkalayo. Siguraduhon man nga wala sang cord nga naipit sa mga puwertahan, bintana o kung iban nga gamit nga makapa-expose sang wirings kaini ang delikado. Sa pag-setup sang electrical decors, siguraduhon nga magamit sang husto nga support kag safety equipment. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals. Kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos ng pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang cholesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga buligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice